Sa number 2, may pagsaka sa ash emissions nga ginibugas ang bulkan Kanlaon sa nagligad nga 3 ka adlaw. Sa June 17 nga bulletin sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, 9 ka pagbugas ang bulkan ang na-record kag inya naglawig sang isa tubtob 213 ka minutos. Makapila man ka beses nga nagbugas ang abo sini nga Miyerkules nga adlaw. Sunod kay Marie Andeline Quincha, ang resident volcanologist, sa June 16 nga bulletin, may 12 ka ash emissions nga naglawig naman sang 4 to 101 minutes kag sang June 15, may napulo naman ka na-record nga ash emissions. Ang ash emissions sunod kay Quincha, mayara nga tion nga nagabuga lang ang bulkan tapos madula naman dayon. Consistent naman ini sa characteristics ng bulkan nga yara sa Alert Level 2. Sunod kay Quincha, yara sa open system ang bulkan o kung padayon ang iya sini nga pagdegas kag kung kaisa, may nagaupod nga abo. Kung lantawon, mas maayo ini nga open ang system sa bulkan sang sa maplug kay kung daw may bara, ang mga naga-eksperyensya sang explosive eruption. Sang Martes, sa gintubdan sa Araal sa La Carlota, ang may nag-report sang nipis nga ash fall. Continue siya nga naga-degas, nga-emit sang gas kag at some point ang nga nagaupod nga mga ash ma'am no, mas kumbaga mas better siya nga nga open ang iya nga system kis ang nang naga-kuan siya ma'am no, naga-plug. Tapos amo na siya nga nagaka-experience din kita sang explosive eruptions.